Nakaangkon sa mga bagra sa Butcon ang mag-asawa matapos ginbungguan sang auto sa intersection sa Barangay North Avancenia, Molo, Iloilo City sa Miyerkules ang gabi. Una nga nagpundo ang driver sang auto kag nakigsigulanon sa mag-asawa. Apang matapos ang pila ka minutos nagpalagyo ini. Naguba ang isa ka side mirror kag natuong nga porsyon sang motor. Pahayag sang driver sang salakyan sa kapulisan, hinadlukan ini. Kahapon nag-areglohan na. Nung nag-uusap na sila, medyo hindi nagkaintindihan, sumakay si driver sa at yun na yung tumakbo na siya. Nagsakit ang tiyan kag nagsululukang siyam ka mga trabahador sa kampo sa Sagay City. Gindalas Alfredo Marañon District Hospital ang mga trabahador. Sunod sa Sagay CDRMO, antes saglain ang pamatsyag sa mga trabahador sa kampo, nagpang-abono pa sang tubo. Ginibisigaran pa kung ano ang kabangdanan sa paglain sa pamatsyag sa mga trabahador. They started at 6 o'clock to apply fertilizer, and then after that, patients are using gloves but without mask. Afterwards, they started feel epigastric pain, vomiting and nausea and dizziness after inhaling the fertilizer with the pesticide.